Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Muli. Magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules, ika-22 na sa bulan sang Enero tuig 2020. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan subong aga? Binisitahan naman sang kalayong Barangay 35 Bantayan ang dugang sining nga mga update sa dili-gilamang madugay upod ang Bureau of Fire Protection kung pila ka puluyan ang gintupok naman sang kalayo.
Liwat kita nga magainok danay mga kaaksyon tubtob kita sa tagna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. On board na karon sa ila sinitag sa ka mga areas of assignments. Dalonta mga balita sa dili gid lamang madugay diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag syudad sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwa. Liwat kitang magapalayag sa sining pagpangalagad sa aksyon BBB. Kamusta galing aton sining nga mga OTTG, mga taxi drivers sa idalom sang Operation Tulong Task Group nga nagalibot na sa palibot sang syudad sang Bacolod. Nagapangita sang kinawala. Lamang may bitbiton karon sa ilang pagpauli. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkaw ta si Aksyon Marlon Hinovia. Gobernador Lacson makigsapol sa mga supplier nga nagreklamo angot sa atrasado nga pagbayad sang gobyerno probinsyal. Bacolod City Police o kung Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod City Health Office iga-locate ang mga persona gikan sa China nga nagabot diri sa syudad bilang tikang kontra coronavirus. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO Director Lieutenant Colonel Henry Binyas. Nagsiling hindi tanan nga kapulisan sa Police Station 3 iga-relieve posible may magkakas. Evaluation iya karon ginatun-an. Samtang sa Nokpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden. Encounter nga nagluntad sa banwa sang Kawayan. Duha ka army digin reporto nga pilason. Balita sa patrol gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Update sa sunog nagluntad sa Barangay 35 Siningaga. Ibaloon ta sa dili lamang madugay. Balita naman sa kay Aksyon Artay Hopon sa Special Assignments. Comelec sa Region 6 liwat nga nagapanawagan sa publiko angot sa temprano nga pagparehestro deliberasyon para sa mga banwa kag syudad nga wala pa sang permanente nga Comelec officers wala pa mas schedule. Samtang sa aton sini mga balita out of town sa syudad sang La Carlota. Igabalita ni Aksyon Percival Villamor. Isa kapuluyan ang gintupok sang kalayo sa Purok Kawayan, Barangay Yubo sa syudad sang La Carlota. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, kaswal nga empleyado sang lokal nga gobyerno sang Cadiz o destinado matapos nga ginaligar nagbato sa pulis. Balita naman sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Rekomendasyon sang World Health Organization angot sa bagong strain sang coronavirus ginabantayan sang DOH. Samtang Vice Mayor sang Talisay City mahimo magkasuhan suno sa DILG matapos tugutan ng mga residente nga makabalik sa Volcano Island.
Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Relax lang kamudira sa inyo siniginamtangan, kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Batante sinadri kita naiho sa resulta sang Small Town Lottery sa unang draw sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika-22 na sa bulan sang Enero to'y 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 37 kag 38, liwat 37 and 38. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbuti
laksang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:11 ng aton oras diri sa aton sining pagpangalagan sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Standby na sa sunod-sunod nga mga balitaan ta sa mabatian ta sa dili ginamang manugay. Matugalion ta ang pagtumar sang DTX 500 capsule kay ang DTX 500 capsule ang may 3 ka anti-diabetic properties. Amon isang charantin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrol sa imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sa insulin. DTX 500 capsule, magtumar kita adlaw-adlaw, sarang mabakal ini sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ina online o kundi gani pa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sarang man magpadala sa mensahe mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:12 ng aton oras. Di na ta maguyang pa sang tiyempo. Kay damo-damo kita nga mga tupiko pagtalakayon diri sa aton sining pagpangalaga. Unahon tanang balita gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa rekomendasyon sang World Health Organization angot sa angot sa bag-o nga strain sang coronavirus ginabantayan sang DOH. Kag Vice Mayor sang Talisay City didto sa Batangas la mahimo makasuhan suno sa DILG matapos tugutan ng mga residente nga makabalik sa Volcano Island. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto gid kag sa aton man nga tagpalamati. Balita na nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Diri kita na isubong sa ginabantayan man, isa sa ginabantayan sa Department of Health ining coronavirus nga nagikan sa Wuhan City, pungsod China.
Sa karon ang gobyerno nakahanda na nga magatuman in kaso gid man mag-issue sang travel restrictions ang World Health Organization o WHO sa mga lugar nga apektado sang SARS-like virus. Sunod di kay Health Secretary Francisco Duque III nga sa karon nagabantay lang sila sa mga rekomendasyon sang WHO. Te sunod kay Duque nga sa tion nga magdeklarar sa nga outbreak ang WHO magapagwa naman ini sa mga pagsulundan nga pagabasihan man sa mga pungsod niya apektado. In kaso naman may travel restrictions sila bina sa China, ginpahayag ni Duque nga handa man ang Pilipinas nga ipatuman ini. Suno padri kay Duque nga kung maga-issue sa outbreak ang WHO, mahimo ang China naman mismo ang magpatuman sang restrictions kag idumili na ang pagwa sang ilang mga residente ilabi na sa yara sa Wuhan City nga amoy ang ginhalinan sa amo nga balatian. Kip sa may pinakamadamo nga kalamuon. Wuhan. Wuhan. Yes, Action Rex. Lapit na sa aton? Alayo na sa aton. Alayo na sa aton. Hindi Okay. lang pagpalapit. Delikado. Ay, sige. Kay sa Action Rex, kalakip sa may pinakamadamo nga dumuluong sa Nebaluan, diri subong sa Pilipinas, amo ang mga Chinese nationals. Ginumpisahan naman sa karon sang ang pag-istrikto sa mga pasahero nga nagaabot sa airport halin sa nagkalain-lain nga pungsod. Iniagod masiguro nga maprotektahan ang Pilipinas sa paglapta sini nga bag-o nga coronavirus nga naghalin sa Wuhan City. Suno kay Health Undersecretary Eric Domingo nga nakasuksok na sang mask ang mga otoridad sa airport kay nagabantay gid sa thermal scanner sa NAIA. Tanan nga pasahero nga halin sa China ang maid-id man nga ginabantayan. Te sunod diri kay Domingo nga kun may pasahero makitaan sang sintomas sang hilanat o kontrangkaso gilayon ini nga magapaydalom sa quarantine check. Samtang ginapahayag Manila nga samtang yara sa flight ang mga pasahero ang pag-ausisaon man hilabi na ang naggikan gid sa pungsod China. Samtang sa iban nga balita national, diri naman kita sa Bulkan Taal nga update kay man ang Department of Interior and Local Government o DILG ang hindi gid magduha-duha nga pasakaan sang kaso administratibo ining si Talisay City, Batangas Vice Mayor Charlie Natanawan kung pagatugutan pa sini nga makabalik sa ilang mga puloy-an ang mga residente nga naga-istar sa among lugar nga sakop sa nga danger zone. Sunod diri kay DILG Undersecretary Epimaco Densing III kung pagatugutan ni Natanawan nga makapauli ang mga residente sa piyak sang ginapatuman sa karon nga lockdown, magahulag na ang ahensya kag pagapasakaan ini siya sang kaso. Matapos in Action Rex madumduman nga si Natanawan mismo ang naga-apelar dere kay Presidente Rodrigo Duterte nga bag-uhon ang opinyon nga ginpagwa sa nga FIVOX angot sa aktibidad sang bulkan kag pila ka mga residente niya didto ang ginpatugutan niya nga makabalik sa ilang mga pulian. Tinaybaluan nga ang Talisay City ang yara sa 14-kilometer danger zone. Bango dire wala dapat sang residente nga makasulod sa amoya nga syudad. Sa nakaligan nga 24 oras, anom ka mga volcanic earthquakes ang na-record kag umpisa Enero 12 tubtob subong nga adlaw naka-record na ang FIVOX ng 725 ka mga volcanic earthquakes. Subong lang ning adlaw? Ang in the Action Rex, anom lang subong bilog 24 okay. hours. Umpisa ni siya January 12 tubtob subong nga adlaw ang 725 ka mga volcanic earthquakes. Pero doon nagtahaw naman, no? Wala tara na ba lang. Actually, kay bisan do nagtahaw siya ko, no? Ang iyang abugasa nga so, pero delikado, gyapon hamba sa FIVOX, kay very, very active gidi Action Rex. Ang Bulkan Taal. Kumbaga, ang sagwa do wala siya gakulo, pero sa sulod grabing, yes, Action Rex. Okay, Kaya dapat huwag galitin ang tahimik. Kalain. Update kag balita, nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod.
Standby na sa sunod-sunod nga mga balitaan ta. Ginaknowledge ta nga ato sining nga mga ka-aksyon via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala lang dira mensahe ninyo kay tinguan ta na karon nga mabasa. Sa aton sining nga Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ayos, sige, kantuan ta lang mga sunod-sunod nga mga balitaw na hontaneng report ni Aksyon Alvin Graba dira sa nasunugan sa area sang Barangay 35 sining syudad sang Bacolod. Kamusta hontang latest nga investigation sang Bureau of Fire Protection kagang mga pumuluyo mismo dira. We have Aksyon Alvin Graba, standby. Aksyon Alvin Graba, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapadayon pa ang investigasyon sining tatlo ka mga arson investigator sa Bacolod City Fire Department, Fire Officer 2 Nabansawan, Fire Officer 2 Malyari, and Fire Officer 2 Mundido in relation diri sa natabo nga sunog nga nagluntad sa Purok Malipayon, Barangay 35 diri sa syudad sa Bacolod. Nawasunod diri kay Fire Chief Inspector Publio Buboy Protenya ang Fire Marshal sa syudad sang Bacolod. More or less mga 100,000 pesos nga balor sa pagkabutang ang natupok sa kalayo kay na, pero sa karon suro siya kay hindi gid siya makahatag pa so far kung ang data sa kung pila ka mga puluyan ang totally nga natupok sa kalayo kag pila ang partial. Inabangot ato pa man sa area action na Rex ang tatlo ka mga investigador kag may kabudlayan gawa kay nga iban gali dira wala wala naga-tiner kag nagaobra pa aksyon na Rex. That is why sa karon padayon pa ang ila sining ang ila sining investigasyon. Pero isa lang diri ang ginpahayag diri ni Chief Inspector Publio Buboy Protenya nga nagsugod ang kalayo sa puluyan ni Roel Salili nga naglapta pa sa ipila ka mga kabalayan bangod man kagina ginako man diri ni Protenya nga may kabudlayan gawa sa pagsulod para agad maka-responder gilayon ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection within the interior side sa Purok Malipayon, Barangay 35. Bangod sunod sa iya kay inikit-ikit lamang ang mga kabalayan plus ang ginimo nila. No, ay gitos lang kasulod sa area, no? Dragid lang sa Guada. Yes, aksyon ang malabutan sang ilang host amo lang ang kuanan nila sang tubig. Yes, amo nang natabo man na action Rex kami naduman siya nga kay kumo inikit-ikit tapos sa interior side pa nagsugod ang sunog. Gang ginimo nila nga nagtap na lang halos gintap na naubos ang ila sing fire hose. Nagtap abi sa pila ka mga fire hose man sang mga miyembro sang pila ka mga fire volunteer brigade sa syudad sa Bacolod. Agut makalabot ang dito sa lugar mismo sang insidente. Plus pa sunod sa iya tikay kumo open ang area action na Rex. Mapaskog ang hangin that is why suno siya nga madasig naglapta sa pila ka mga puluyan. As initial suno sa iya, initial lang anay is 8. Iniabasi man sa iya uling nga pagpangusisa as to sa mga pangalan suno sa iya nga later dugay-dugay may mo na siya makahatag action Rex kay ongoing pa kag hindi pa man maisturbo ining mga arson investigator action Rex. Pero again pero initially pilang sunog action Alvin? Initial action Rex sunod diri kay Publio Buboy Protenya nga 8 ka mga kabalayan. Pero kay kumo ang mga puluyan action Rex sunod sa iya nga may mga nagtap na bala sa isa ka gamay nga compound di nadugangan pagig kay kung mga pamilya ti base ma-consider man o kung amo nang ginaisip man nila action Rex kag kumpila gid ang partial damage o kung na partial nga mga kabalayan nga nasunog o naapit sa sining sunog sa area sang Purok Malipayon action Rex. Sunod sa iya isa diri sa mga nangin na problema amo ang inikit-ikit nga mga balay makitid katama ang alagyan action Rex kay footwalk lang ang imaagyan sini. That is why nga sunod sa iya isa ini sa mga problema sa pagresponder sa sunog. Ari action Rex ang pahayag ni Chief Inspector Publio Buboy Protenya. Access ang dalan masulod. Kabudlay masulod. Nagkamay, nag-agent away nga rin. Nung itimtrak na ito, taas niya. Nagasalaga, sabot-sabot lang. Natapok sa dalan sa lagyan. Nabalay, tapok may malapot. Ang
mga wiring kung ispilito sa mga tractor ito sulod pero white ito ng sulod dali lang sa along sa highway sa gwa naglinya lang para di mo mabudlay sa ito magano kayo ba may labot may mga tao nga sumatan at pag kamay pag itong dalang so mayo lang siya kasi po ng mga yes ang magalo ko sa super siya isa pa ka ano na ito nga na padakog ano isa mo madlo sa angin katama ulit na lang lugar ni vertical open traffic sa regulation sa yan so mahangin sa katama yes Aksyon na Rex ang kabahin lamang sa pahayag ni Chief Inspector Publio Buboy Plutenya kay nagadali man siya Aksyon Rex kadamo man kuno sa pirilmahan man to sa City Hall sing niya makahatag kita sa bugos nga detalye sa natabo mismo nga sunog na moment nga matapos ang investigasyon sining tatlo ka mga arson fire investigator sa Bacolod City Fire Department Aksyon na Rex. Pero sige pa gyapon ang investigasyon kag ang mapping do tapos naman siguro? Yes, Aksyon na Rex tapos na ang mapping operation. Ang luyag lang nang ila hibaloon kung diin ano gid bala ang kabangdanan nga kag din nagluntad ang sunog. Yes, Aksyon Rex amo pa na isa pa na diri kay di nagluntad ang sunog ano ang gintunaan sang sunog Aksyon Rex kag pila tanan kabilugan nga mga puluyan although he admitted nga only 8 pa lamang sa iya sini nga isip posible madugangan pa sulod diri Pero kay paglantaw ninyo to mga 8 gid man? Aksyon na Rex kay communicate more or less kung tuya pagbulubanta man mga between 8 or 7 to 8 Aksyon Rex. Okay. Pero may mga borders panada siguro? Yes, amo na ang sa unan palang daan Aksyon Rex sa ilan ni Tupas na yon may mga boarding house man ina kag may pero mga borders pa. Pero din gidto naghalin ng kalayo Puno diri kay Chief Inspector Publio Buboy Plutenya nagsugod ang kalayo sa balay ni Rowel Salili as initial pa lamang. Ano kung ginabangdan sini? Amo pa na Aksyon Rex ang ila sini nga ginausisa sa karon kung ano gid bala ang nagintunaan ginkabangdan nga nasunog abi ang balay ni Rowel Salili pero suno siya may isa pa dito nga ginalantaw nga computerized na posible iya ni Rowel Salili Aksyon Rex. So far, Aksyon Rex, sa maning balita, report siyang patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Hatagan ta time nga makakandak sang investigation ng Bureau of Fire Protection ang sining sunog nagluntad dira sa Barangay 35 sinigid lamang nga aga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:27. Kadtuantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. May kang tanan sa isa ka encounter nga nagluntad sa Banwa sang Kawayan. Duwa ka mga miyembro sang Philippine Army rin na ginaligar na pilasan. Kamusta subong ang sitwasyon nila, no? Kadtuan tabing balita ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Angot sining balita. Yari ang balita ni Aksyon Brian Morden. Daligid lang kay ginakontak pa siya. Wayga sabat. Daligid lang mga kaaksyon. Kay baloontang detalye parte sa sining balita. Sa encounter samtang wala pa si Aksyon Brian Morden kadtuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag sang City Health Office iga-locate ang mga persona gikan sa China nga nag-abot diri sa syudad bilang tikang kontra coronavirus. Abot kung natin may monitoring manadiguro sa airport pala magkuha na nila sinina. Kadtuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang balita ni Aksyon Dale.
Yes, Action Rex, iga-trace sa Bacolod City Health Office sa konsesyo mga persona nga gikan China o kung may travel history Action Rex nga nagkadto sa China o kung Wuhan City particularmente Action Rex nga nagabot rin sa may syudad sang Bacolod. Ini ang manginatikang sang City Health Office matapos ang palihag ni Mayor Vilio Leonadia na i-intensify ang surveillance kag monitoring. Sa tuyo Action Rex nga di man makasulod rin ang coronavirus sa Bacolod City. Nagpangabay si Dr. Grace ang pamunod sang Sitio Environmental Sanitation Division sa Public Action Rex ilabi na ang may travel history sa China nga it's either magpalapit sa City Health Office o kung sa mga hospital ilabi na kung nakakontak sa mga tawo nga gikan China nga naka-experience sa mga sintomas sang flu nga ginatawag Action Rex. Nagapalarman sitan sa publiko sa ila cooperation kag hindi pagtaguon ang mga information ilabi na kung gina-imbestigahan o kung ginapamangkot sa mga health personnel Action Rex ang nagpasiguro ang privacy sang sining mga information nga ila makuha kutob sa mga tawo nga mayara sang travel history didto sa mga China Action Rex. Ang explanation rin Dr. Tan sa tion nga may naka-experience siya sang flu-like symptoms ining mga persona ang pagakuhaan sang swab sample kag ipadala sa Research Institute for Tropical Medicine o kung RITM para sa nagakaigo nga pag-test Action Rex kung bala ma-confirm coronavirus gid man o kung normal gid lamang nga trangkaso. Sunod rin kay Dr. Tan, mayaraman sa quarantine team ang Department of Health ginagabantay dira sa may Silay International Airport. Pero sa Action Rex masamiya nga nagagwa ang symptoms sang flu duwa ka semana matapos nga nakakontak sa apektado nga persona. Aring palayag ni Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. So nga to nang da is if we can ask ang na the public to participate no na hindi ba mag-deny sa health personnel who would want to ask information from them tani cooperate gid sila, so cooperation gid ang needed gid for that. So surveillance wise kung parts of information that would be asking from them would be sino ang nag-come in contact ni isang mga persons who develop flu-like symptoms, especially for those nga may history of travel sa China. So ipangitaon na siya naton kag ang iya nga mga persons nga naging close contact within the next 2 weeks period. So ipangitaon na siya naton. So ato na is cooperation na gid from the public nga they would not withhold information from us. Action Rex na matian ang tingog ni Dr. Grace Tan. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kantuan ta si Action Brian Morden. Maki-update kita sining encounter nga nagluntad sa Banwasang Kawayan. Doa ka mga army diriho na pilasan yaring kaundan sang report ni Action Brian Morden. Action Brian. Action Rex, wala na dapat sang kabalakan pa ang mga pamilya ni Lieutenant Elnard Alde kag subungman si PFC Selmer Lampa. Amaning duha nga nagkalapilasan kahapon sa nagluntad nga encounter dira sa may Sitio Pinamayan, dira sa barangay Kamalandaan, Banwasang Kawayan. Action Rex mga alas 2:20. Ining si Alde amo nang ila sining platoon leader sa idalom inisla sang scout platoon sang 15th IB o kon Infantry Battalion sa Philippine Army. Action Rex. Pero ang ila sining kapilasan mga mga galos malang hindi igo sang armas luthang. Action Rex. Mga magdras na rin na angko nila siguro sang linagsanay kag kamangay nga nakluntad sining mga 15 to 20 minutos kapag bayluhan na isang lupok matuk iya sa mga napulo kapo sang New People's Army. Action Rex. So diri sa ila sining nagla sining 302nd Brigade Commander gamo si Colonel Noel Baluyan kaya dito ay naka-base iya sa Oriental Negros. Ining mga New People's Army ginsugid ini sang mga pumuluyo sa silang lugar
nga ara naman ang ila sining presensya. That's why nga ginpadulungan nila gaylayon dito kag wala nila ginlooman nga matabo ining nasabit gin nga enkwentro. Pero timore nakapalagyo ining mga grupo wala sang may napilasan sa bahin sang NPA no. Pero nakakuha sila sang madamo nga mga kagamitan nga ginapatigan amo ang nagapanagya sini among nasabit nga grupo. Based on the information or tip-off by the civilian populace, the battalion commander of the 15th Infantry Battalion sent out a platoon on the area. And from there, nagkatuto because nagkaroon ng firefight. So there was a 25-minute intermittent gun battle, but the CPGs, communist terrorist groups managed to disengage. Upon scouring the area, they were able to recover 2 backpacks containing medical kits, stethoscopes, yung PP apparatus, medicines, and other personal belongings, and subversive documents. While the other packs contained 4 rounds of grenade launcher, rifle grenades, as you say. So now there were reports again by the civilian that after the encounter, after a few hours after the encounter, the group that were encountered by the our troops were carrying their my comrades na wounded. Yes, no? So at this point in time, our forces are still in the area to scour para maano pa silang iba doon. Action Rex sa barang palayag sang 3nd Brigade Commander nga si Colonel Noel Baluyan. Action Rex. Wala man sang may na-display sa mga families dito kag wala na sang dapat nga kabalakan sa materiyon ketong mga NPA nga ginaengkwentro nila nagdinalaga na ato kay hindi ginanto nagatinerda sila kundi nakalabay gid lamang pero may mga posible aktibidad sila nga himuon rason nga nagpanawag na gilayon sang Philippine Army ang pumuluyo sa nasambit nga lugar. Ano ganitong mga recovery nila, Action Brian? Mga hand grenade, grenade lancer, Action Rex, mga medical kits, mga subisibo nga mga dokumento, may mga damo lang Action Rex kag mga pagkaon ng iban nga nabutang sa 2 ka backpack sa dala nila mo na sulod ini siguro sang kapinalagyon nila nagkalabilin ini so na recover ini sang nasabit yang katapos ang Philippine Army. Action Rex. Amo na balita gikan sa Philippine Army. Action Brian mo din nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan tang balita ni Action Artay Hopon. Sa iya singa panumbalik. Duman kadlaw nga wala siya makaupod nato. Yari sa special assignments, may kangtanan sa COMELEC sa Region 6, liwat ka nagapanawagan sa publiko ho, angot sa temprano nga pagparehistro, deliberasyon para sa mga banwa kag syudad nga wala pa sang permanente nga mga COMELEC officers, wala pa ma-schedule. Yari ang kaudan sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Dr. Tan, may flow ko, pero ay kuya ka pa China. Masih blamatian, nagagisigabi ka to ito. Gani. Dahil lain sila kayo, mga naupod ko di halos 2 kasimana, si Alvin malagag si Jumari. Huwag kita di pagkaon, mga muna. Gani. Wala na yan, na igo lang yun niya, Doc Grace Tana. Ang balita, huwag man ma-zero, Action Rex, sa sunod sang 3 kadlaw lang. Kung ni January 20, nag-umpisa ito ang registration sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang record initially nga nakuha sa COMELEC Region 6 nga at least wala sa COMELEC office nga na zero sa pagparehistro sa mga manog mga voters nga gusto kang nagingagaw nga magparehistro. Nag-record karon ni Regional Assistant Director Attorney Tomas Valero nga suno sa iya
Di ang record nila nagapakita nga nami gani mo ang nagparesto subong kay way labot nga matawhay, maimbita Action Rex ang sala no nga pag pasulod sa mga information. Diya mo na gani dapat ang i-grab sa mga mga butante kay kung jutay ang nagaparesto, mas layo man ang posibilidad nga magsala ang entry kag ang typo error malikawan. Tigaling sila niya may ara kita og ngaton kinaiyang ulaton gid ngayon ang nagasinambunot na kag magparesto. Now ang latest man way pasubong so far ang board nakaschedule para naman sa pagtalakay sang pagkapamtang sang permanente nga mga election officers, especially sa mga banwa no, nga nasakupan diri sa Negros, particular na ang nagalakip sa sudad sang Bacolod. Yari ang liwat nga panugyan, kagaparayag ni Atty. Tomas Valero. Tatlo ko man ang kadlaw ng perisyong liwat, no? Hindi ka nagkamo ang nagpa-register daw, pero moderate lang. Pero okay, tamo kung wala nakadown out, para nga ma-manage para sila maayos. Nga ako lang reminder, we're still open kung Saturday sa mga estudyante. If you cannot make it sa regular office hours, tamo nga Monday to Friday, they can come sa Sabado. At isang nga mataway, kami kalitan nila ang simpo para masikaso sila mayo. Nainiya kung tinalang sila kasi sa kundamo, bala kasi na ako, mistakes are made, pero kung kamay lang ka mo, nga pag lima-lima lang ka mo kamanit, sinamong ka mo sikay. Kung tapos, sila magpila Ang ka-action yung Action Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:40 ng oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Daligid lang mga ka-aksyon ha. Standby anay sa report ni Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Marlon Hinovia, kagang mga balita gikan sa aton sining nga mga out-of-town reporters. Gusto ninyo magpabakod sang immunity booster ninyo? Ari piliyon tang alkaline base nga vitamin C. Para ni sa taong ginaubog, ginakatarog, ginatrangkaso, may tisi ang katapat sila. May tisi, isa ka alkaline base nga vitamin C. Tilawi para nga mangin mabakod ang ato sini immune system. Ang ato sini nga immunity booster, may tisi mga kaksyon. Para hindi nita sali ka ubo-ubo da, hindi nita sali ka kataro, kag sipon dira, may tisi ang katapat sinana. Nami pagid ni komparisanta sang Santon Plus Herbal Capsule, kaya ang Santon Plus Herbal Capsule ang muning nagatunaw sa mga bukol-bukol sa aton siningalawas, hubag, cyst, tumor, goiter, kagiban pa. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaksyon. No? Mabakal ninyo sa mga suki ninyong mga butika, farmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar, kag sarang man mabakal ina-online, kundi gani pa-deliver kamo sa inyo nga pulitan. Pinagi sa www.kalusuganyan.ph or mag-order lang sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Isa pagid mga kaksyon, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. No? Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka mo katawaga sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Ang Malakay Finance Corporation gapangita sang IT graduate ho, male or female, lalaki o kung babae, kung mahimo with experience, kag residente sang syudad sa Bacolod.
mag-apply lang, magpadala sa inyo sining resume sa Malakay Finance Corporation dira sa Santo Niño Stop sa Barangay Banago, opposite lang sang Pure Gold Banago. Malakay Finance Corporation, ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon. Malakay Finance Corporation. Unload ta siguro anay, daligid lang kay kadamo-damo nagawa ho. Ma-unload ta anay. May lang nga pamati kay Yuna Ruiz Amar. May lang nga monitor. Yuna Ruiz Amar. Correct ni sa Yuna. O kag kay Godo ininsik man eh. Monitor ko dia. Thank you so much, Gid. Ayo. Hindi ko maintindihan kay OTTG Board, Chairman of the Board, Romic Alconsa, monitor man siya. May lang pag-monitor. No? Mary Jane Saludares, Joan Mil, thank you so much sa paniyaga, Iha. May lang pag-monitor dira. No? Kay Raymond Villesa, may lang pag-monitor. Kay Raymond Villesa, by bust operation sa La Carlota, nahuli ng suspect base. Share ko lang sa inyo. Okay, sige, pa-check na kay Action Percival Villamor. May liog ta check ko no sa Carolina, lapit sa Iglesia ni Cristo. May by bus dito, Action Percival Villamor. Monitor ni si Percival. Joven Palay di Lucanog, monitor ta di sa imo Action Rex sa pa-check attendance. May lang pagpamati sa Panimalay di Lucanog sa Baclao, Kawayan. Salamat Gid. Ayos. Rona Paulmitan, may lang pag-monitor man. Tamyaw yalang sa DSB, bago tamyaw yalang banayang si Ronel Paulmitan sa Isyo, Kawayan. Ayos. JR Rihon, may lang pag-monitor. Luis Arivalo, may lang pag-monitor sa Isabela, Halyorina family. Thanks, Gid. Ayos. Rodelyn Gario, may lang pagpamatidra sa Sitio Binataan, Moises Padilla. Great lang pamilya Gario kag Caliora. Kay Imelda Hamilo Babuanga, may lang pagpamatidra sa Barangay 2. Kay Well Piscar, may lang pagpamatig monitor si William Carmilotes, Aris sa Bahrain. Patamyaw lang si William Carmilotes sa Barangay Sumag. Salamat, Kid. Ayos. Kay paring Binji Pelisario, monitor man ini siya. May lang pag-monitor sa Felisario family. Ayos, monitor siya sa Manila. Ayos, dagang salamat paring Binji Piding Felisario. Christian Roa, may lang pag-monitor. Lovilia Ranario Estiva, watching from Sultan Kudarat. Thank you so much, Lovilia Ranaria Estiva. Kay Wardito ni siya ho, may lang pag-monitor. Warlito ni siya, kag sa taga-barangay Magbalyo, Kabangkalan. Dino Alik, may lang pag-monitor. First time niya ko nung kita si Action Dorel Cabato. Amoto siya, Dino Alik. Si Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor. And Heaven kay Gerald Babaw. Kay ako si Kene. Ga-monitor gid si Sierra ba. Ay, pwede Marilo Catinoy. Martin Aliling. Ga-monitor sa Imos, Cavite. Kay Cathy Ver. Anabel Gungob Perales Bilotindos. May lang pagpamati. Watching live from Consolacion, Cebu. Okay. Dagang salamat. Anabel Gungob Perales Bilotindos. Roter kay Lorenzo Olmido. May lang pag-monitor dira sa siyudad sang Escalante. Roter Lorenzo Olmido. Kagawad Imbongjo Campos ang Barangay Maaw. Si Roberto Halyorina Carlos, may lang pagpamati ito. Wiz Khalifa Malaga, may lang pag-monitor. Kay Chaiti Kabasag, kag kay Frank Malaga. Kay Permigid sila gapamati. Wiz Khalifa Malaga. Luis Escobar, may lang pag-monitor. And sa kay Major Romeo M. Vargas, sang La Carlota. Major,
Dagang salamat, sige, no? Kay Geraldine Regala, ga-monitor man siya. Alin sa kay Percival Villamor na, panamyaw. Valencia Kinet, may lang pag-monitor. Thank you so much. Paring Mark kag Ems Magbandwa, dira sa Handumanan, may lang pag-monitor. Paring Tip-Tip kag Imim Lirasan, dira sa Country Homes, sa Barangay Estefania. May lang pag-monitor dira, no? Paring Renz kag Leia Campus, dira sa Barangay Sumag. Paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor sa imo dira. Nga nag-ropa hunay-hunay sa sining mga tinion. Paring Elmar Trapangko, may lang pag-monitor kag kay misis niya. Di ni sila subong aduwa man, paring Philip kag si paring Elmar. Paring Rinli Marter, dira sa Banwasang Valladolid, may lang pag-monitor. Sige, daligid lang. Standby mga kaakson, ha? Kay Rofi Libran, may lang pag-monitor sa bahin sang syudad sang Kabangkalan. Amo na mayuda. And si paring John Solinap kag kay Ronalida, may lang pag-monitor sa La Carlota. Paring John Solinap, dira sa GM Basa, La Carlota. Benderan kag si Toto, kag si Jose Suarez, siya nang gabantay sa mga pabo, pre. Sige, dagang salamat, paring John Solina. Ayos! Alex Payas, wala nga pag-monitor. Din si Alex Payas, subong wala sa katira. Wala nga pag-monitor kay Alex Payas dira sa Barangay Estefania, sa Purok Paho 2. Wala nga pag-monitor man kay Kagawad Jofred Zapanta kag Kapchad Feria. Sige, standby anay, ha? Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon.
okasyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Ay lang pag-monitor sa kay Janie Solgon. Present siya kay Tatay Tony Solgon na naibiging, Manong Romel, Pagsuberon, Manang Bibi, Nora, Jinjin, Manang Riza, halin sa Mingo Stand, Babes Mingo Stand sa Bangahulia, Valladolid. Kay Nonoy Tajones, Lilia Tarosan, Maria Herna Miagaw, may lang pag-monitor kay John Mahinay, kag sa Talaban, Abu Kanumay from Barangay Montilla, Montilla, Moises Padilla. Nining Abiliar Ong, may lang pag-monitor kay Josefina Alasio, kay Inday Mayla, may lang pag-monitor kay Cora Flores Ginsatao, Tatay William Flores ang Pulupandan, ga-monitor man. Rin sa kay Cora Flores Ginsatao, kay Luis Arevalo, kay Roger Militar, kag kay Joji Cordero. May lang pag-monitor. Diri kita sa balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa BCPO Director Colonel Henry Binyas. Nagsiling siya, hindi tanan nga kapulisan sa Police Station 3 igarilib. Posible may magkakas. Evaluation iya karon ginatunan pa. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Good morning, Sumasiling Matang Palamati. Happy birthday kay Aksyon Boy. Ayun di purma. Happy birthday kay Aksyon Boy. Mayong October, kagpain na sa kapag babati kay Aksyon Boy. Birthday kay sa Aksyon Exo. Ga Quadgate, ga... Ano ganin nagabaha sa mga pagkaon di, no? Sa aton sininga. Way ko na siya na kuanan kay nanabtan sa ngaga. Kay silingkutan nila, silingpakuti, way kita da. Ayun di purma. Hindi importante ang presensya ni birthday boy Arson Boy Durang. Nga. Ang presensya yung dapat ang pagkaon, no? Dapat ang pinutos pag ito. Ayun di purma.
dali sa mga inigaway sa mga action Rex, no? Ginagaway gidya mo lang kanamo ginagaway pa. Pati kay kulang giniguro karon ti sining ko basi dukot ek na maptan sining nga duwa karon. Ako way pa ko gani ka piknit na. Kaya rin pa ko diri. Oh yes, action Rex. So Ati proceeding to sa mga pamatanon kag mga girls niya bantayan ninyo sir. Karon Ayo di purma. Anong bantayan? bantayan gurong bilin ara. Ara pas gyapon. Ati bantayan ang bilin, no? Kung na ako may bilin. Grabe man ang preparasyon ni Action Boy Duran subong. Ni boss mo gabaha sa action Rex, no? Pili ka lang mo. O gani man ti daw ay pili. Asli ka daw tanan to kanamit kit, no? Ang way lang di May ara nga kuan, may ara nga May? ginamos nga may baboy, no? Bakit jumarina yan? Ayo di purma. Duhilaw pang baboy. Ang ginamos luto na, pro ang baboy duhilaw pa. Sige lang, kakaon taga ni isang kinilaw ka baboy. Kuha mo lang, i-aso mo lang. Galuto? Hindi, kaon ka lang sang kuhan, kinilaw nga, kilawin nga baboy. No? Pro, okay gyapon, perti ka nanam. Namit, kaya Kasarap mo. Dili ka magkaon, ang dili ka magkaon ang suray. At hindi diya kakaon yung mga high blood eh. Oo, di pa siya ito na. Rugun mga priya sa aton nga mga itlit siya, way niya. Kag-healthy body tayo. Oh, correct ah. Puto sa mga ginabatsang sa lawas na, no? Ti, sano? Ayo di purma. Waya, joke lang na jom ah. Porte jom, no? Kalma lang wala jom. Ginamos pala ang nauna bira. Way pang dinuguan. May tilapia pa. Kalain di dugangon mo agad di dungan mo ang tilapia ka ang dinuguan eh. Oo man. Diba siya mag-awas siya sa ginamos, no? Nga may babos. Akong gindungan ko tatlo ah. Grabe ka ni mo ba? Uy, ti. Gusto mo ah. May isa ka kayahong nga dinuguan. May isa ka katilapya. Okay. May ginamos ka nga 5 kahakop. Tinano pa na. Ayo di purma. Hindi amo. Hindi. Sala, guro ang palataya ko din na unahon. Plus may kanon pa. Nga 5 ka sukob. 5 ka bandiado. Baldana. Baldana sila. ang jita. No? Ayo di purma. Hindi amo. Ti, kamusta si Colonel Henry Binyas? So far, he is good, Action Rex. Okay. Still alive and kicking. First time ko naman kita sa kina sa imong kwan nga Facebook. Facebook. Sa atong nga group chat. Oh yes, he's good, Action Rex. Well, Action Eric. Ayo di purma. Colonel! Okay, sa Action Rex may lang nga pag-monitor da kay Colonel Henry Binyas. BBB nang ginamot. Laban din pasabi mamati man. Oh yes, kaya Hindi ka na mamati na sir sa iba na. Kaya sa BBB, may sabaw na, may utok. Laban! Ayo di purma. Hindi amo. Tumaluad man si Action Will sa ginakao. Hindi ka. Okay. Tulugod niya sa Station 3. Nga Pati ko na primero, memorandum na itong ginaulat nga permaan ni City. Siguro tinananta ni City nga daw hindi man mayagid man infecto kung ubuso niya. So may aral na lang siya karon na pila ka mga evaluation nga ginahimo sa pila ka mga personnel nga nabilin. 29, pila sila bilin mong. So i-assess nila kang evaluate ini sang staff ni Police Colonel Henry Binyas ato City Director o galing niya desisyonan kung sino ang dapat matakas kung sino dapat ipabilin dira sa police station na number 3 Action Rex. Duha ang recommendation niya kung may arag man dira nga marilib posible i-transfer ya sa ibang unit o kung ipaidalon niya liwat sa ginatawag nga retraining. Pero mo na nang ipasiguro ni Colonel Binyas hindi tanan nga pulis sa unang report na damlag pagpahayag yan nga upuso niya takas ang taray nga police station number 9 nga nabili nga 29 kabilog. So ang iya nga nila pili ang nagatrabaho kag kung nakita iya nga daw wala naman nagatrabaho kakaso niya kag isla niya sang nagatrabaho. Yari ang palayag ni Colonel Henry Binyas sa interview sa Action Radio. For further
evaluation na ang ginatanaw naton kung sino lang may sala, most probably ang moto ang kwaon naton. I-transfer naton, i-recommend naton for retraining kung kinahanglan gid. Ang palisiya ko naman is i-evaluate properly, then kung sino nagatrabaho sa matarong, hindi naton pag-penalize. So wala ka sa mong sa stage of evaluation? Yes, so ginahulat ko pag ang recommendation mismo sa mga staff ko. Taran nga ginakuhaan naton sa bali information kung ano ba ginakonsulta man naton sila for proper guidance. If in case nga may makakas ka ba na sila, siyempre makulang ng pulis, may bulos ka na sa? Well, continue sa ang training. May mga personnel naman kita nga kabalo sa trabaho nila. Hindi ma-paralyze ang operation sa station. So karoon ka na sir, may makakas na sa station 3 pero not all, hindi tanan? Yes, definitely may makakas. Kung sino itong wala trabaho sa maayo, amo itong ato nga kakasot. Kag may ibulos ka man sir sa ikakas mo? Yes, so may mga personnel naman kita diri sa headquarters nga pwede nato ni download dito eh. Sir, pang game magpabiling yapon nga OIC? Yes, for now, kung currently OIC siya, kay kulang kita sa opisyal kung sino ibulos natin dito for the meantime. Sir, actually ni Colonel Henry Beñas, primero nga ba sana all eh. Pero sila ni Colonel Beñas, not all Axorex, no? Ate God. Ano na, mayong pamatian da kay not all. Not all, no? Sana, kaya balik ko sana all eh. Sino nagambal na? Mga netizen eh. Okay. Sila sana all. So sila ni Colonel Beñas na daw not all. Not all. Ako na all. Sige. Sige, happy birthday, no? Ha? Happy birthday. Si Edith Biascal, hindi dugin guto man ko sang ginaistoryahan ninyo ni Action Eric. Ba, padalin ninyo man kami di sa Tokyo, Japan? Ba, sa Tokyo, Japan, Ati wala talang deta. Kung ang kabaylo sila sa simi mo. Ati, hindi lang sa simi eh. Ginamos baylo, nga may babo, may mamoy. Ilaya sa simi, ibalik na sa tondi. Okay, manang si Edith, mana nga bata pa ni. Bata pa na? Bata pa ni guro sa aton nga duay. Una sa tamang balita. Yes, una sa tamang balita. Hindi mo. Sige. Sige, mayag na ka matumati, no? Tokyo, Japan. Sila ko ni paring kinalo sa kay guro da. Ang din sila. Tokyo, Japan. Tokyo, Japan daw sa Hiroshima to es parikin. Hindi sa Tokyo to es parikin niya. Hiroshima to sa. Hiroshima man. Nalukpa na tayo Hiroshima ya. Ito ka pa sa Tokyo, Japan na lang kay pwede lupok, no? Gani man. Sige. May na nga balita, Action Rex, no? Sige, ang iyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action, Eric Bablar, report sa Bacolod. Action, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Action Eric, kadtuan ang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Governor Lacson makigsapol sa mga supplier nga nagreklamo angot sa atrasado nga pagbayad sang gobyerno probinsyal. Yari ang kaundan sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex sa magaluwas sa atrasado nga human o kung pagkakompleto sa pila ka mga dalagko nga mga infrastructure projects nga gobyerno provincial, luyag man nga aktuhar kung tutukan ni Negros Occidental Governor Eugenio Estibong Lacson yung reklamo nga damlag lang din palapot sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Reklamo ini sa pila ka mga supplier may kantaran sa dugay nga pagproseso ang mga papeles sa na dokumento kag dugay nga paghatag sa bayad sa ila. Suro kay Lacson iya ipatawag ang ining mga nagreklamo nga supplier agud tong hibaloon man may baloan kung diin nga department or division nagaangot ang ila sa ring transaction. Ang kalabanan nga nagtalapot sa reklamo sa taratapan sang Vice Governor at kay Ferrer ang mga supplier sang office supplies, ballpen kag mga notebook kakahapon sa press conference kinsiling ni Ferrer mga more or less mga duha ka mga suppliers ang nagreklamo sa iya. Hambal naman ni Governor Lacson iya pag-istoryahon personal ining mga supplier kag ipatawag ang mga department or division head concern. Kagluyag man gani ni Lacson nga mapalipot kon mahimo pa lang
Ang proseso humalin sa bidding, pag-award, sa completion, tungkol sa pagbayad sang cheque. Klaro lang sa gobernador nga ang subong nga 2020 na pag-issue yan ng mga cheque to date, no? Ang ining mga reklamo sa pila ka mga supplier, transaction ini nagligad pa nga mga tinuig. Si Governor Bong Lacson. In fact, I will ask the Vice Governor if he can mention the supplier, because I'd like to get the side of the supplier concerned, okay, so that when I sit down with our departments, I know what I can raise up with our department concerned. If we can shorten the period from the time of bidding to delivery to payment, so much the better. But I'd like to point out that the checks that I'm signing now are to date. No? I've been signing January checks. So as far as signing is concerned, I don't think there's a problem. It's just the time between the bidding, the awarding, the completion, and the payment. So that's what I want to know. If indeed there's a delay, what causes it. So, but I'd like to talk with a supplier who has made this observation. Kay Governor Bong Lacson, ang ka-action yung gikan sa Kapitulo Action na Malang Sinaboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby Aksyon Rodrigo Tib, standby Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa inyo ginamtangan, mabatian ta na dugay-dugay ha. Daligid lang kay Santon Placerbal Capsule, Santon Placerbal Coffee Mix kita na ho. Ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Naga-relax sa paminsaron ta. Wala nagakurog-kurog ang lawas ta kag hindi acidic. Amuning kampyon din. Kay wala nagapangurog-kurog ang kalawasan ta. Hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Kag isa pa, Santon Plus Herbal Soap mga kakson. Ang habon nga pampakinis ang kutis, ang habon nga pampaputi sang aton sining nga panit. Nagakakaspas ang wrinkles, punggol, pikas-pikas, saguya, kag baho sa ilok. No? Santon Plus Herbal Soap mga kakson, amuning aton sinigamiton sa matagadlaw, bata tigulang tambok maniwa. Santon Plus Herbal Soap mga kakson, kag kun coffee ang pagambalan, Santon Plus Herbal Coffee Mix. Mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ini online, kag pwede mapadeliver sa inyo sinitag sa ka mga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, launa 16 sa aton oras. Sige, standby sa aton sining nga mga ka-aksyon na kay naka-standby ang aton sining mga out of town reporters. Unahon tanay balita ni Aksyon Rodrigo Tib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa kaswal nga empleyado sang lokal nga gobyerno sa siyudad sang Cadiz di tinadoho. Matapos nga nagbato sa pulis. Yaring kaundan sang report. Action Rex itinado karon ang isa ka kaswal nga empleyado sang gobyerno matapos nga siya ang ginakop sa kapulisan tungod may reklamo nga ini ang naga-kriyar sa alarm scandal diri sa tubangan sang Ceres Terminal mga alas 11:45 kontak na malapit na utungang gabi tungod kay nagbato pagid ini sa pulis at ibinit-bit na lang sa pulis pero may mga resistance kid ini siya nga ginimo o kung hindi kung tani mag-upod sa pulis o puwersa na lang ini siya ang bit-bit kag pasakay sa patrol car ang ini nga casual nga empleyado gikilala kay Edelberto Saragai as well 53 anyos sa ginad kag ini siya ang residente sa
residente ini siya sa barangay Tinampaan, Siyudad sa Cadiz. Suno sa report, mayara nga reklamo sa iya matapos kini siya ang natumba sa iya nga bisikleta. Mayara siya yang gitumod kag pangita sa kontra kung sino nagtiklod sa iya. Timangod sila nga tikagamo na kagahod sa iya rin daw violente na katamang gitawagan sa pulis. Napagamot sa pulisos, binoyayaw pa ang kapulisan. Amo ini nga tigin na bit-bit siya sa nasiling nga kagkaroon di tinando sa mahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Sinigid lamang aga aton sa dito gigatuan. Bautig pamisok-bisok lang siya sining nga mata. O, ini nga kaswal nga empleyado sa lokal nga gobyerno. Report, gikan sa Siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa Siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger, kantuan ta si Aksyon Percival Villamor sa area sang Lacarlotay sa Kapuluyan ng Ginlamon sang Kalayo ho. Sa Purok Kawayan, Barangay Yubo, sa among siyudad. Yari ang detalye pod kay Aksyon Percival Villamor. Yes, Action Reps, mga alas 5 sang hapon ang Lacarlota Fire Station nakabaton sa report o kon balita nga may sunog sa Purok Kawayan, Barangay Yubo, Lacarlota. So ang aton Bureau of Fire nag-proceed dito sa area apang masubo Action Rex madasig ang paglamon sang kalayo sa isa kapuloy-an nga ginahingalan sa kay Elvis Iyon, 40 anyos ang edad, pumuluyo sa Purok Kawayan, Barangay Yubo, Lacarlota City. Suno naman sa kay Kapitan Binone Dimiren, punong barangay, nga ini si Elvis nagtigang halin siya sa ubrahan sa kampo, nagtigang ini siya Action Rex, kaginbayaan nga nagkadto sa iya karabaw sa sapa nga nagtubog. Pagbalik sa tag-iya sang puluyan, dako na ang kalayo kag buot pa kuntani sini sang tag-iya nga sudlon ang amo nga puluyan kag kuwaon ang tunga sa paso nga bugas apang hindi na madatdat ang kalayo sa sulod kag didto nag-desisyon nga hakutan sang tubig apang madasig ang paglamon sang kalayo. Dako man pag-swerte nga ang isa ka bata nga isa ka tuig wala dira sa sulod nga niya ini nga bata nga may umagad nagato sa piyak sang balay kaga isya lang isa ang nabilin, nagtigang siya, pagbalik niya dako na ang kalayo, wala sang nalitan nga kabuhi sa amo nga sunog apang wala gid sang nasalbar nga mga kagamitan sa amo nga puluyan. So ang nagkita naton kagina didto haplak gid ang puluyan, abo gid ang aligi kag ang dingding nga human sa kawayan kag plywood ang iyang dingding sini. Wala gid nagpangasubo ini si Elvis sa iya puluyan nga nasunog gid kag ang iyang asawa ginahingalan man sa kay DC Iyon, ang iyang bata nga may bana nga si Idelin Iyon kag ang umagad sini nga si Rimbert Abaw alias Amado kag ang ilang bata nga isa ka tuig nga ginangingalan kay Daryl Abaw. So gikan diri sa siyudad sang Lacarlota, report live diri sa Barangay Yubo para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang Lacarlota. Santon Placer Baloel anay ho para sa mga athletes tadra sakit ng kalawasan, tang tuhod, ang balikawang, ang likod, kasakit na pati dapa-dapa, no? Tungod na guro sang porting ampang sa basketball o kung pagro dalagan-dalagan. O kung ang puwerte man nga trabaho, amuning makakuha sa mga kasakitan sa lawas ta. Santon Placer Baloel. I-massage lang ang portion nga nagapalanakit. Tapos Banyo Santa sang Santon Placer Baloel, sigurado 30 tubtob isa ka oras makuha na ang palanakit sang kalawas Santa.
Santon Plus Herbal Oil, mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online o kung mapadeliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. May lang pag-monitor kay ng Virginia San Antonio Olpinda dra sa Barangay Estefania, no? Sa Celine Homes Blanisi ng Virginia San Antonio Olpinda, no? May lang pagpamati da kay Father Jovic Limoncito sa Kabangkalan Kabangkalan sa La Carlota, birthday aglisubong ni Father Jovic Limoncito. Ang paramya hulin sa kay ng Virginia San Antonio Olpinda. Si Amado Laduwad Jr. ho, happy birthday lang sa amon chairman sa United Kif Ako Bago Chapter, kay Jory Himino, ang panamyaw sa officers and members. Ayos salin sa kay Amado Laduwad Jr. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa
sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 29 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Ang report nga madulongtang si Presidente Duterte ang mag-abot diri initially mag-abot diri sa Bacolod. Isa diri nga tintuyo sang presidente mag-grace sang occasion sang shooting competition dira sa may diri sa syudad sa Bacolod, no? Sa isa ka shooting competition lang diri sa syudad sa Bacolod. Amo nang inisyal nga report kag isa pa gid nga daw si Presidente Duterte mag-abot man buwas para magtambong sa ika-86 nga kadlawan sang series bus rider nga si Olivia Yanson, no? Ika-86 birthday buwas ni Madam Olivia Yanson. So, isa sa mga dinapit nga bisita, Presidente Rodrigo Duterte. Nang taon tani buwas ang gagang preparation sa mga kapulisan angot sa sining pag-abot sang Presidente. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplemento, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sang balatian? Sobra nga sugar, isa na dira. Sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga tambo, kag sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag madamo pa. That is why ginarekomenda ta sa inyo para hindi magsobra, para insaktuhan lang, Evergreen Herbal Capsule. Quality products ini mga ka-aksyon sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sang Food and Drugs Administration. Mabakal ni sa Sincere Drug Store. No? Available na ang Evergreen Herbal Capsule sa Sincere Drug Store, sa tanan nga mga branches. Para sa dugang sining nga mga kasayuran, mag-text lang kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad, standby na sa This Is My Life, igasunod sa dili ginamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Kag ti salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,